sa Sangkwaresma ang nagalain-lain sa kada tuig. Basi makibot ka mo nga ti subong nga tuig ang ato naman niyang Kwaresma butang nato ng atong Easter Sunday. Amo na ba ano? It's April 4. Pagsunod nga tuig lain na naman yang adlaw, di ba? Nga mga kaaksyon, ari ha. Tungod kay ang Kwaresma ang nagasugod exactly 46 days antes mag-Easter Sunday, kag ang petsa sini ang nagadepende man sa Easter o ginatawag nila nga floating holiday. Paano kita makadetermine sang Easter? Mga kaaksyon, ini ang konektado man sa bulan sa aton kalendaryo ha. According sa tradisyon sa mga Kristiyano, ang Easter ang ginaselebrar sang una nga Domingo matapos ang full moon nga bagatuhaw o matapos ang ginatawag nila nga spring equinox. Sa Christian Church calendars, nakabutang ang spring equinox always gid nagatupa Marso 21. Sining tuig 2021 mga kaaksyon, ang first nga full moon kung tulokon idra sa kalendaryo ha, ina nagatupa matapos ang Marso 21 ha. Hindi siya ang nagtupa Marso 28. Buot silingon nga ang Easter mahulog sa Domingo, Abril 4. Ina matapos ang full moon ha, Marso 28. So buot silingon ang Domingo matapos sina iya Abril 4. So isubtract nimo ang 46 dias kag makuha mo ang una nga adlaw sang Kwaresma, which is our Ash Wednesday ina Pebrero 17 tuig 2021. So amo na mga kaaksyon para mahibalaan niyo para maibalaan yung mga kaaksyon kung paano mag-compute, kung paano mahibalaan kung sa San na naman ang aton masunod nga Easter Sunday. Wow, no? Wow! Gina-compute na, no? Sana all gina-compute ang iban gani, ginapabayaan na lang, ano? Gi-expectar ang iban nga may palangga pa, o galikit wala na, no? Ay, bakit? Sa itlog na lang kumakapit, bakit? Sa mga kaaksyon na sa 2022 sa masunod nga tuig, ang full moon ang magatuhaw April 16. Kagang ato naman nga Easter Sunday ina matabo mga kaaksyon April 17. Kay ini siya ang Domingo nga nagasunod matapos ang full moon. So ang Easter customs mga kaaksyon ang nagavary man sa bilog nga kalibutan. May mga sunrise services sa mga simbahan, Paschal greeting, kag pag-dekorar sang itlog. Nagasimbolo ini sa nga ginatawag naton nga wala unod nga lulubngan ni Jesucristo. Ini ang itlog mga kaaksyon. That is why nga every Easter Sunday may ara sang handa nga itlog. Di ba la? Nga kung ikaw dira magkuha sa imo nga test sa inyo dira nga exam ano, kag kung ikaw ya hindi makasabat dira sa ginsakto, so yaan ka dira sa mga barkada mo o sa mga classmates mo, wa itlog naman score ya, itlog naman, di ba? So muna nga ang itlog ina man ang nagasimbolo sang wala unod nga lulubngan ni Jesucristo. So kung Easter Sunday mga kaaksyon, biskan pa diri sa Pilipinas gani ano, may ara sa mga egg hunting, and at the same time may ara man sa mga Easter parades. Gani kita sa mga kaaksyon since ara kita sa tiyempo sa pandemya, COVID-19 pandemic mga kaaksyon. Ang mga tao hindi makakadto to sa mga mountain resorts kag sa mga baybay para magpangita sang iban nga itlog, di ba? Dira ka na lang sa balay niyo, kag lion mo na lang ang permi mo gina-kuwit-kuwit nga itlog, di ba? Ang itlog sa inyo dira nga refrigerator.
Or pwede man ang itlog nga nakaputos. Nakaputos dra sa plastic kay manti. Nagbakal ka kagabi isang itlog nga puti, di ba? Sa muna mga kaksyon ang aton nga information about today, April 4, 2021. Happy Easter Sunday mga kaksyon! O lumpat na makita mga kaaksyon sa realidad. Isa man sa mga realidad sa mga adlaw mga kaaksyon. Kalabanan sa mga tao pag Domingo gani nagakadto sa bye-bye para magpaligo, di ba? Kaya syempre iba naman ng mga tao nagakadto sa bukid para magpaligo man dito sa mabugnaw kag preska nga tubig sa mga mountain resorts Galing kita isubong nga adlaw mga kaaksyon. Isa man sa mga rason diriya inabalang gulpi nga pagsaka sa COVID-19 cases diri sa Bacolod. So if we can remember sa aton dira nga Facebook page, di ba? And of course sa social media mga kaaksyon, nakita nyo man ang announcement ni Mayor Bing Leonardia ang pagpasara sa Punta Taytay dira nga mga resorts and at the same time mga resorts man dira beach resorts sa barangay Pahanukoy. Kag nagligad man nga adlaw nagwa man nga sarado man ang mga kapihan kag mga mountain resorts dira sa may barangay Granada kag Alangilan. So ina mga kaksyon kay matidasig ang pagsaka sa COVID-19 cases So Aria, para tagaan ka po mga kaksyon sa impormasyon sa mga aga. Nagpagwa sa advisory ang syudad sang Bacolod ina Biyernes Abril 2, tuig 2021 nga tanan nga mga beach resorts sa barangay Punta Taytay kag Pahanukoy ang sirado sa Easter Sunday April 4, 2021. Subong man nga adlaw sarado ang tanan nga mga mountain resorts kag coffee shops sa barangay Granada kag barangay Alangilan. Ini ang nakabase man sa announcement ni Mayor Evelio Bing Leonardia nagligad sa gulpi nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod. Nagligad nga adlaw Biyernes April 2, di ba? Yes, April 2, 2021. Ang Bacolod ang nakakuha sang bag-o nga kaso sang o panibag-o nga mga kaso sang COVID-19 nga nagdangat sa 33. Imagine mga kaaksyon isa lang kaadlaw 33 kag tanan sini amo ang mga local transmission. Kag ari pagida April 1 tuig 2021 nakakuha ang Bacolod sang 21 kapanibag-o na naman nga kaso sang COVID-19. Tanan sini mga local transmission. Minsan na pala mga kaaksyon sa nagligad to ya do isa lang gani sumulod sa tukol baan na kita, di ba? Kag syempre may nagsulod dire gani butang ta hindi sa local transmission, di ba? Kumbaga pa isaya ka OFW nagpositibo. Sumbungi mga kaaksyon local transmission. Buot silingon diri lang gid ang latnanay within sa aton nga syudad. Malagaw-lagaw ka pa dira imo So muna bala, hindi na kita magulat, pagagulpi naman nga maglubo dari mga kaso dari sa Bacolod. Kag malain ang buot mo, kay hindi kakagwa, di ba? Paminsaron ta mga kaaksyon, ang safety sa imo kaugalingon kag sa imo nga pamilya. Por galay kiti kung kaisa nagalabaw gid ang love life, di ba? Kay ti gusto mo gid makita ang itlog dira ni pagga mo Agin teksan ya kakagabi. Ngaga, ari na. Ginasugdan ko na sa paglaga ang itlog ko. Gabaw mo tilawan mo gida. Gusto ko ga sa buwas ang aga, Easter Sunday, ang kaban mo gid ang akon nga itlog. Daw mo na bala. So mo na mga kakson, dapat gid maghalong kita So ari pagid. Sa kabilugan mga kaaksyon ang COVID-19 cases diri sa Bacolod ang naglabot na sa 6,137 kag 248 diri mga kaaksyon ang active pa sa subong.
Timin sarabala ang active cases mo nga. So ini mga kaaksyon ang update sini Biyernes. Pero tagaan ka mo sang update sang Sabado or kagapon mga kaaksyon April 3, 2021, may yara kita sang 29 cases. Ini mga kaaksyon sa gihapon, local transmission. So sa kabilugan mga kaaksyon, ang kaso sa COVID-19 sa Bilog Bacolod, sa kabilugan nga na-record diri, ini ang naglabot sa 6,166 cases. Kag ang active cases as of yesterday, April 3, 2021, ining naglabot na sa 268 active cases. So muna mga kaaksyon nga dapat yung magpangaman kita. Hindi kita magsiling nga, okay malang na, di ba? Pero galing kita dumdumon taman mga kaaksyon ang mga tao sa aton nga palibot. Okay lang na kay healthy ka, bakod imo immune system, di ba? What if kung ikaw ang carrier sa COVID-19? Minsan naman muna bala mga kaaksyon. So, Aria, para tagaan ka mo sa isa na naman ka impormasyon, ang Bacolod City Emergency Operation Center. Di palakpakan din sila mga kaaksyon? Mga mabuot ng mga tao nga ari dire. Ay, siyempre, mga amigo ko man eh. Abi, yung makamu ko makita, nyo ko bibo. Ang Bacolod City Emergency Operation Center ang nagpagwa sang ila 7 commandments of public health measures. Bo timing gid mga kaaksyon kiti bago lang natapos ang ang Semana Santa, natanawan yung 10 commandments. Ang Bacolod City Emergency Operation Center, naging pagwa man sila nga gali kiti 7 commandments lang, di ba? Okay na mga kaaksyon, 7, di ba? Kung 7 daw mo tawag ta nga 7, di ba? 7th heaven. Wow! Heaven! Number 1 diri mga kaaksyon, permigid nga magsuksok sang face mask kag face shield sa pagwa mo dira sa inyong balay. Permigid nga pagahimuon ang disinfection. Amo na siya ang ila ikadua nga nakabutang sa 7 commandments of public health measures. Permigid nga pagahimuon ang disinfection. Inabala mga ballpen yun dira, mga pulungkuan yun. Gabit ka mo dira bisang alcohol, di gani mga kaaksyon sabunan, di ba? And at the same time, ang inyo man mismo nga mga kamot. Ikatatlo mga kaaksyon, hindi anay magtawag gamit ang cellphone o landline. Kung mahimo pa lang, mag-text o gamiton ang inyo dira nga messenger nan. Pero nakabutang diri mga kabisyo kung mahimo wala man diri ginabawal nga hindi ka na pwede magtawag. Kung mahimo pa lang, di ba? Galing kati may mga tao nga exaggerated bala Ay kabalo ka mga kaaksyon kung magtawag ka dira kag ara ka sa publiko nga lugar or public place dira. Tigahambal ka, di ba? Wala kaya kabalo mga kaaksyon nga may nagagwa gali nga laway sa imo nga baba nagahambal ka press boy sa akon. Nagahambal ko posible may gagwa diri nga laway, di ba? Ang siyempre, trapuhan man namon siyang alkohol. So, amo na kung ara ka dira sa public place mga kaaksyon, kag nagaistorya ka dira sa imo nga cellphone, kag gulpi lang may naglabay dira sa imo atubangan, posible mga kaaksyon, masalo niya ang imo nga laway. Ew! Di ba? So, amo na kung mahimo man lang mga kaaksyon, hindi na lang magamit dira sang cellphone. Unless siguro kung nag-PM dira sa imong messenger, kag ginbasa mo, kag pagkatapos may naglabay dira sa tubangan mo, naglabog mangyapon laway mo, di ba? So amo na, hindi anay magtawag gamit ang cellphone o landline na kung mahimo pa lang mag-text o gamiton ang messenger. In kaso gabad mga kaaksyon nga magamit ka mo isang landline, trapuhan dayon sang alkohol.
So amo na kung magbasa ka dira sa imong nga messenger, di ba? Ang imong gaging PM dira sa imo, pwede ba na basahon mo nga ikaw lang, di ba? Gani kiti pag ina makita ka sa kasawa mo, nagabasa ka gapanago, basi bala mamalisahan ka ha. Nga basi may iban ka nga gina chat dira, di ba? So, ikaapat mga kaaksyon, likawan anay ang pagkaon sa publiko nga lugar. Kung mahimo pa lang, dira ka lang kaon sa sulod sa inyo nga balay. Kaya man posible mga kaaksyon, kung nagkakaon ka dira, posible ba lang ako makontaminate, di ba? Kaya kung magkaon ka dira sa mga karinderya, huwag naman ginapakalaid mga kaaksyon. May ara man sa mga karinderya nga nagsunod sa insakto balang protocol, di ba? May ara sang physical distancing, gina sterilize dira ang kutsara kag tinidor, ginatrapuhan dira ang lamesa matapos gamiton, di ba? Ang mga pulungkuan ginatrapuhan dira sa mga alkohol. Not all, di ba? May ara man sa nagasunod sa insakto nga protocol. Kung gali kiti maiban man tungod sa matinding pangangailangan, bahala na, di ba? Dumdumon tagid mga kaaksyon nga ang COVID-19 isa ini siya ka pandemic. Tagbilog nga mga tao diri sa Pilipinas ang apektado sining COVID-19. So anyway mga kaaksyon, ini pagabalikan naton ang 7 commandments of public health measures sang Bacolod City Emergency Operations Center matapos mga kaaksyon ang pila ka mga commercials. Good morning mga ka-aksyon! Nagabalik kita sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. And this time, magatamyaw kita sa aton nga mga friends diri nga nagkomento sa atong Facebook Live. So again, do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live Kaya ari, magasugod na kita sa aton nga pagtamyaw. Good morning sa kay Alex Fuentes. Gapamati siya subong nga aga, isa man sa aton nga mga die-hard listeners sa aton nga programa nga Johnny Tango. Also, good morning sa kay Mileli Olego. Good morning, Johnny Tango, Action Radio. Happy Easter Sunday. Greet ko lang ang Minnesota, USA. Vanessa Mayo, Noel Amar, Homa Lumena, halin sa kay Mr. Mileli Olego. Oh, wow, grabe Isa na sa mga suki ginaton mga kaaksyon nang dira sa may Minnesota, USA. Galing kayo diri sa aton lain nga Minnesota, di ba? Purok, Minnesota. So anyway, good morning dira sa inyo. Vanessa Mayo, isa man sa aton nga mga suki nga tagpalamati dire sa atong programa. Marso 9, maayong aga, sir. Monitor kami diri sa Saudi Arabia. 12 night pa diri taga Tabugon, Kabangkalan ko. Okay. Thank you so much sa pagpamati Galing iti pangalan mo, Marso 9. Amo galing real name mo? Damo Stars ba? Thank you gida. Ragnarok Mungon ang pagbalik sang aksyon. Good morning lang sa asawa ko gapamati diri Arlene. Magulang ko sa UK gapamati man madamo nga salamat. And also sa kay Noel Amar may aga diri sa imo. Okay, Mileli Olego, Vanessa Mayo natamyaw ko. Yes. Joe and Jor Olivero, good morning. And also, good morning sa kay Pastor Obet Fernandez. Pastor Obet, di ko ka-attend dira sa sunrise service, So, I guess, sila lang dira sa akong family maka-attend. So, again, sa liwat mayong aga, sa kay Pastor Obet Fernandez dira sa may Bible Baptist Church sa may Barangay Granada, di ba? Sa BCFC. Yes, Pastor Obet Fernandez. And of course man sa iyang wife, si Madam Doren Fernandez. Good morning man sa imo. Noel Amar, good morning. Mileli Olego. Also good morning man sa kay Homa Lumena. Good morning. Wilma Inocencio Cabarles. Good morning. Hindi ko mabasa name niya kayo in Chinese, no? Okay. Also good morning sa kay ano na sa
Okak. Katsu. Kung sulion mo, ano? Okak Palkutan Bebe. Good morning, idol watching from Makati. Sir Red, tami ako mga friend ko sila Vanessa Mayo, Jelly Kelly, Maili Olego, Mileli. Maili, di ba? Homa, Lumena, kag sitaran nga mga RFC kag Action Radio listeners. Thank you so much. Milagros Morales, good morning Action Radio watching from Barangay Maaw. Thank you members of Family Morales dira sa Barangay Maaw, and of course pariente ko, hindi gini madula. Erlinda Salgado, good morning. Easter Sunday, Red Salgado, patamyaw ko, Rico Salgado, bugtaw kay adlaw na. Dan, Rico, bugtaw na dira, Rico, ha? Dakpan ang balde, habon kabo, kag manglugod, maligo. Alright, and also good morning man sa kay Rona Rihida Trava. Good morning and happy Easter Sunday, Action Red. Good monitor kami diri from Valladolid. Thank you so much. Janet Ko, good morning, bugtaw na mga pumuluyo sa Negros Occidental. Happy Easter Sunday! Thank you so much, Janet Ko. Jory Omanio, good morning, sir. Sa may saga sa bago, from Jory Omanio. Pinky Zaldivar, good morning and a happy Easter Sunday, everyone. J. Samson Iscare, good morning and happy Easter Sunday, Action Red. Good morning sa family Iscari watching from Pasay City. Also, good morning man sa kay Hazel Huhilia. Good morning lang galing sa Huhilia family, kag Borja family. Thank you, God. Mary Grace Arroyo, good morning. Jose Heherson Lapinig Junio. Good morning, Action Red. Monitor lang kami dari Robert Alvin Nulias. Going Kabangkalan. Okay, thank you. Okay, Kabangkalan, have a blessed Sunday. Jose Salcedo. Correct na, Jose Salcedo. Good morning, greet ko lang asawa ko nga si Lonel dira sa Bacolod. And also good morning man sa kay Yerli. Happy Easter Sunday, Doria family kag Mindoro. Okay, nang Mindoro, Doria family, stay safe everyone. And of course, Claudio Guzman Jr. Good morning and happy Easter Sunday, Red or Ray. Okay, thank you so much. Mga ka-action, kung mo dira meron sa mga greetings, komento lang ka mo dira sa aton nga Facebook Live. Then of course, don't forget to like and share ang aton nga programa nga ginapamatian every Sunday morning. Johnny Tango rides again. Magabalik kita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6. If symptoms persist. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:31 na sang aga. Bugtaw na kamo dira dakpan ang balde, habon kamo kag maligo. Dugay na kamo dira laminday mga kaaksyon. Bugtaw na kamo dira, bangon na. Hala, tudla ang lawas nyo pakadto sa banyo. Kaya na, kaya na.
kaya na. O, tulog ka ho, nana. May nagwa na nga itlog, aga pa ho, nana. Color brown, ano na siya man? Basi itlog na siyang pugo, gamay-gamay yung... Anyway, sa mga kaaksyon na para ihatag sa aton diri ang pinakaulihing nga balita, and of course, para mga kaaksyon, i-update man kita sa sitwasyon sa probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod sa mga aga, Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon Red, good morning. Sa diyang matalion ang patrol rin sa downtown area sa sunod sa Bacolod na Galampiyong. Gin pulo sa Plata naton ang Bacolod Cathedral nga simbahan. Amat Aksyon Red, subong may nagasulod na nga mga ka-aksyon naton. Siguro may, hindi ko lang ma-sure, no? Kay siguro may nakaschedule nga misa. Subong nga Easter Sunday. Ang ato sa ginabantayan among mga beaches kag resorts diri sa baysunan sa Bacolod, bisan pangati mayara sang mando ang ato sa alkalde nga dapat close gid base mayara sang may robla, may magsupa kon may maglusot. Customer ka mong pamilit, Aksyon rin daw. Gani. Hindi pwede galit na makasuhan sa kinatawag nga disobedience. Yes. O kung pulis ang pahambalon, dito sila magalusot kay on standby na dugadugay, gagara na gani kahapon pa lang gin-deploy na ang additional nga troops halin sa Bacolod Traffic Authority Office kag kapulisan. May mga force multipliers Aksyon Red nga naga-augment man. Mga volunteers, no? Ang ila sa nga sentro gid dra sa may barangay Punta Taytay. Barangay Punta Taytay, barangay Pahanukoy. Dali naman sa may Central Bacolod ang Alangilan kag barangay Granada. Tidugay-dugay, pala pa si Platan tari, punta ang sitwasyon ko ng dalagan. Isa man kadlaw, pero outside Bacolod Aksyon Red, halos tanan hindi maging tanan kay naga-base kita sa advisory kaya ginapagawa sa local government units. Pero sa tanang nga mga local LGUs nga nagpagawa sa advisory, isa lang Aksyon Red ang hindi close. Don Salvador Benedicto, prote, grabe man kay stricto Aksyon Red ra ang ginapatuman nga health protocols. No? Damo-damo na sa mga LGUs. So, ang latest nga nagkuha natin Aksyon Red, Banwasang Tubuso, mayara sa executive order yung pagkuha ang alkalde, tanan nga public kay kag private resorts, close man temporaryo. Sarado man. April 2. Tubtob April 4. Banwasan Tubuso rin na sa ang mayari pagkadari isa, no? Himamaylan, no? Himamaylan, San Carlos, no? San Carlos. Ang San Carlos, nagpagawa lang sa mando si Mayor Arinato Gostilo nga dapat mandatory gid ang paggamit sa face shields sa sunod sang San Carlos. Ang motor cab kag pedicab drivers not to allow any passenger to board unless wearing a face shield in addition to face mask. So dapat ang mga pasahero Aksyon Red sang tricycle dapat magsuksokid sang face mask. Ano pagkadari? Ang bago gani Aksyon Marlon daw nagsugod sila April 1 to 4 I guess, ano? Nga sarado ang Bantayan Park nila, no? Correct Aksyon Red. Bantayan Park close man na temporaryo, no? Kay kundi mo guro Aksyon Red pag sarad ana ako pinakuli ni mo makadto na mga tao mo. Ati laban gid. Patamat ka ba itahom ang Bantayan Park? Ag sa kaya ito padadaan Aksyon Marlon madamo dira sa mga manabit nga kalan-an sa Bantayan eh. Correct, no?
kag nagatahom na ila siya nga lagyan. So una, di pa na simentado. So simentado na. Abay ko action Marlon mambal ka sa una daw jutay lang tahom nga nagja-jogging na subong nagdamo na. Sa una, damo man. Oh. Kung mas nagdamo na gid. Kag sa una do kahalog sa ginasuksok subong laban na mga pikit action Marlon no. no, kay ang nason nila kuno ginot man. Bagay to ay man ginadubili da sa Bantayan Park magsig balakson red pagusto da sang ano ila sa ni gina soksok ang San Carlos City balikan ko lang Yes. may public advisory magiging pagwa immediate and temporary closure or suspension sa operation ang tanan nga public resorts, beaches, pools, water recreational parks April 3 to 4. No po sa likod nag-upisa ini kahapon na Sabado tubtob subong adlaw. Domingo. Dili kita sa Kampuestuhan Highland. Ang Talisay ni. Talisay na. Oo. Ang resort will remain open under MGCQ status Aha. for those who wish to visit and stay with us. Kindly confirm your bookings and travel arrangement. But sa lingon kung ka na makapabook action red, umpisa niya galing buwas kadlaw, no? Starting April 5, 2021, ang Kampuestuhan Highland Resort maga-implementar sang no booking, no entry policy Baw. until further notice. Promote silingon action Marlon ya biskan nga walk-in gali ya ano ni sa man allowed sa kampuestuhan? Subong action na red galing kay may limitasyon siguro man sa kadamon. Siguro may kuta ta 50% guro capacity man dira guro sa kada venue dira sa kampuestuhan no? Laban amon action na red pero buwas ka adlaw April 5 kung April 5 ka buwas makanto sa mga pa booking ka na. Do ala si Palay nagali ang mangin booking nilagi sa buwas nga hindi ka maka-walk-in o makakadto dira sa lugar kung wala ka nagpa-online booking o nagtawag dira sa over the phone. Correct action red. Mo man ang sitwasyon sa may Sipalay City Subong no. Kung di ka makapabook nuway ka man to sa Sipalay City. Ang banwa sang San Enrique pagi sa kay Mayor Gelson Tobilyara mayara man sang notice kagid na pagwa suspension sa taran nga sahi sang recreational activities no restaurants beaches coffee shops temporary ina nga close effective April 3 no epektibo man kahapon action red until further notice. Tumungtong Mangrove Eco Trail. April 4 Easter Sunday fully booked na sila action red no. Fully booked na sila kapabalo lang sa tanan-tanan nga amon bisita no walk-ins allowed. Reservation is strictly required. Minimum health protocol is needed. Mula na kay daw na mo pag hindi pa si Upos oras tabla. Walos tanan periodo, walos tanan action red. Ginadubili angid. Magluwas sa Banwasan Don Salvador Benedicto sa Nasilento na. Bukas taran-taran sa mga tourist destinations pero may agaman action red sang checkpoints nga pag-aagyan. Yes. Report kikan sa Patrol with Action Nixon Tahom Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Thank you so much, Aliwat. Action Marlon Hinovea sa pinakauli din nga balita sa bilog na syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. So amo ta mga kaaksyon kagabi pa lang gali iya may ara na sige pag-install nga mga kapulisan dira sa mga beach resorts kag mountain resorts kag mga kapihan dira sa Barangay Granada, Alangila na subong dira sa may Barangay Punta Taytay kag Pahanukoy. Plus pagid mga kaaksyon nga may ara sa mga forest multipliers nga posible
naghalin sa mga barangay nila. Like barangay Punta Taytay, mga volunteers, ano? Or masiling naton nga mga barangay tanods ba nato na? Pagsaway mga ka-aksyon kiti, hindi lahog-lahog subong mo, di ba? Kung aton pag-iintindihon mga ka-aksyon, butan ta ipahigad tabi anay ang kalain balasang buota, no? Kaya man itong ibang draya, naglain malang buot nila because nakaplano ng ila Easter Sunday mo, no? Nga, ma-holding hands na sila sang iya nga pangga. Miserable, Masug-basugba sila, baboy. Pagkatapos, bakal sila butong. Buhuan ang butong, butangan sang duwa ka straw. Kag magsuyop-suyop sila, sang sabaw, sang butong, di ba? Tinakaplano na. Gulpe lang may nagwa, dire nga advisory, kaya ginabawal di ba? Nga magkanto sa beach resorts. Sa Punta Taytay, Pahanokoy, Mountain Resorts dira sa may Granada kag Alangilan, tinaglain na ang buot sa iban. Di ba? Ang ginapaminsar lang natin mga ka-aksyon kung kaisa, ang aton lang nga personal nga balatsagon. Dumdumon taman kung kaisa, kag dapat taman yung tanaw na, kag binagbinagon, nga dasig nga nagsaka ang kaso sang COVID-19 diris Bacolod. Minsara bala, basahan mo dira, local transmission magsiling ka nga local transmission, diri lang sa ato within sa Bacolod City, ang nagalat nanay sang COVID-19, di ka madlock sina. Tapos malain pa buot mo ka, wala magdayon ang inyo dira ka date sa imo nga pangga, di ba? May ara pa sa masunod nga adlaw, di ba? Hindi mo silingon nga kung wala ka mo nakakadto dira sa beach resort sa Punta Taytay o sa mountain resort dira sa Alangilan. Wala na sa may matabo dira nga selebrasyon, di ba? Pwede man na himuon yung Lunes. Pwede man na adlaw sang Martes. Kay man ti mga ka-aksyon kung wala ini sa akon nga paghangop kay man kung wala ini mga ka-aksyon, magdalagsa dira ang mga tao tuwing gwa siniya laton-laton festival tuwing gwa siniya, di ba? Pero kung kita yung mga ka-aksyon nag-insindi, may anak kita sang paghangop nga madalom, aton mainsindihan nga ti, di ba la, magdinaguso mga tao dira. Pagkatapos kiti, wala ubra, di ba? Adlaw sang pagkabanhaw. Ti, miserable Ti, dapat ani mga ka-aksyon, instead nga magkanto kita sa mga amo ng alugar, supposedly mga ka-aksyon, ara kita sa simbahan. Or ara kita dira sa aton nga balay, nga nagapangamuyo kag nagapasalamat, nga ikaw subong, buhi pa, di ba? Ang iban dira gani, na nakabugtaw gani, di ba? Pero ti, lain naman ang iba nga wala nakabugtaw sa kamatuuran, nga hindi na sila palangga, di ba? That is a different story mga ka-aksyon. Ang iba dira nakabugtaw na, nga patulog-tulog paghihapon, kati palangga ya pa, di ba? Anyway, mga ka-aksyon, para ipadayon ang aton nga ginahambal kagina 7 commandments ang public health measures. Grabe gin-explicar ko di, ano? Ang Bacolod City Emergency Operations Center nga 7 commandments of their public health measures. May dapat may pamahaw gini sila sa akon dason, ano? Ang lain sila pag inom ko bala soft drink, ano? May lakot nga vaccine. Okay man na, diba? Anyway, yung mo ito ginambal na kagina, permigid nga magsuksok sang face mask kag face shield mga ka-aksyon. Permigid nga paghimuon ang disinfection. Hindi anay magtawag gamit ang cellphone o landline. Kung mahimo pa lang mag-text o gamiton ang messenger para maka-PM ka dira sa imong o sa tao nga gusto mo nga ipalabutan sa imo dira ka impormasyon. Ikaapat mga ka-aksyon, likawan anay ang pagkaon sa publiko nga lugar. Ito ko na nakaon dira sa balay nyo, di ba? Or hindi gani dira sa inyong opisina gamit ang imo dira kutsara, tinidor kag pinggan. Hindi gianay magpahulam sang kutsara kag tinidor, pinggan kag baso. Dapat kung ano ang sa imo, dapat sa imo lang gid yan, di ba? Bawal ang share.
Sang kutsara kag tinidor kag biskan sa mga pagkaon dira, bawal mag-share. Labaw sa tanan na bawal i-share ang imo nga palangga nga tawo, di ba? Ari pagid, abrihan ang bintana kag pertahan kon ara sa opisina. Himuon man ini kung ikaw ang nagasakay sa bus, kag taxi o anuman nga transportasyon. Ang bintana bala, di ba? Kung ara ka mo dira sa inyo ginobrahan nga kompanya sa opisina nyo, ano? Pwede man nga patsyon yung aircon pagkatapos abrihan ang bintana, abrihan man dira ang pertahan. Of course, kung magwa ka mo para maniyaga o magbakal dira sa inyong kasudan, siradaan yung pertahan kag inyo dira nga bintana. Kaya basi pagbalik nyo, wala na mga computer nyo, di ba? Kapigado pa na daan sa mga panahon. So, hindi nyo gipagtagaan sa ebidensya ang mga tao dira yung ginakapus na, di ba? So, hindi na ka mo maghatag dira sa hagdanan bala para makuha nilang computer dira sa kinumurahan yung kumpanya. At syempre, kung nagasakay ka mo dira sa mga bus or mga taxi dira, mga kaksyon, pwede ba na nga ayuon yung taxi driver, abrihan ang bintana. Bintana lang ha, hindi pag-abrihan ang pertahan. Ay basi magsagain sa piyak dira nga salakyan. Bintana lang abrihan. Hindi dala ang pertahan kung nagalakat ang taxi, ha? Ikaano mga kaksyon? Physical distancing. Dapat hindi ini magdubo sa isa ka metro or pwede gani mga kaksyon 2 meters apart. Para kung mag-istoryahan ay kumudra maglabog ang iyang alaway, unless siguro kung nagdupla na gid siya, di ba? Yan ay posible. Pero kung gastoryahan ay wala ka dira kag 2 ka metro tapos naka face mask siya tapos naka face shield, imposible ang paglatnanay. Wala anay sang handshaking. Wala handshaking, ha? Ang isa pa mga kaksyon, layo pa ang eleksyon. Alright? Lapit ng filing pero layo pang eleksyon. Okay? Likaw anay sa handshaking. Next mga kaksyon, hindi gid pwede nga ang isa ka tawo nga mayara sang sintomas ng COVID-19 ang makasakay sa public transportation o business establishments o makasulod dira, di ba? Kung ikaw yung mga kaksyon nagaubo dira pagkatapos masiling kaya nga nagsulod ka dira sa grocery store be, tay may ara dira sang free taste, tilawan mong ilang hotdog pagkatapos mahambal ka dira sa promo girl nga, mama, kanami tanawon sa inyong hotdog, siling mo ang inyong hotdog juicy, tapos lasap na lasap. Nga, ma'am, hindi ko ka panaborhaw, patay ka diya doon. Grabe, gano'n ka dalagan sa promo girl, no? Ito ginambal mo, nadula, imo nga panabor, namangkot ang promo girl. Ito mga pila na kaadlaw nga nadula, panabor mo, haw. Mga 5 pa lang kaadlaw. Hagang nagliga to nagtrangkaso ko naayo man pero do nagsukat gid 14 días dalagan ko tanan no ari na si COVID-19. Saan mo na mga kaaksyon sa liwat ang 7 commandments of public health measures sa Bacolod City Emergency Operations Center. Pamahawan nyo ko nag-explicar ko gindi sang maayo, ha? Ay, siyempre, mga kaaksyon, ginahinyo man sang Bacolod City Emergency Operations Center ang ginpagwa sang World Health Organization nga likawan ang 3 kasis. 3 kasis, mga kaaksyon. Hindi na siya kaginatawag naton nga cease bala? Ceasefire. Ang isa pa gina, sisimulan ko na ang pagmamahal sa kaniya. Kundi amo na isang 3 kasi ng C for Charlie. Pwede man nga si limon.
Ang SIBA nga kaaksyon na crowded places, close contact settings, confined and enclosed spaces. Amo na sa ginambalta kagaina mga sarado dira nga mga lugar. Kag pagkatapos may ara dira sa mga meeting, pagkatapos ya a close contact dira ya ang settings. Kag mga damo gid ya tawo nga mga lugar, di ba? Like mga dinaguso dira sa mga merkado publiko, ano? So dapat mga kaaksyon ina likawan naton, okay? So dapat gid ang aton kaugalingon para makasalbar ang aton nga pamilya. Dapat gid sugdan naton ang pagdisiplina sa aton nga kaugalingon. Alright, mga kaaksyon na muna ang aton nga advisory sa mga aga sa liwat. Sarado ang mga beach resorts sa mga adlaw Easter Sunday, April 4, 2021. Tanan nga mga beach resorts sa Barangay Punta Taytay, Barangay Pahanukoy, kag sarado man ang mga kapihan kag mountain resorts dira sa may Barangay Granada kag Barangay Alangilan. Kag, well, sa mga nagapadala sila mga jokes, isend nyo lang sa akon nga personal account. Pangitaon ni dira, Red Salgado, or you can send your jokes diri sa aton nga Action Radio FB page. Or i-text diri sa aton nga new text line hotline number 0963-757-0874. Ari na ang aton mga jokes, mga ka-aksyon. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Desmond takes a trolley to the Eksena! Nagalalain si Inday kay nahibalaan niya sa nga ginpakadto siya sa eskwelahan ni Rugo nga wala na ini nagasulod-sulod sa eskwelahan kag madalaga na isa ka tuig. Wow, bakasyon lang ang pegi, no? Rugo! Kabalo ka balakon nga aging patawag ako sa eskwelahan mo? Ha? Nakabalo ka? Wala ko kabalo, nay. Ano, how? Aba, paabo-abo ka pa, ha? Halos isa na katuig nga wala ka nagasulod-sulod sa imo nga eskwelahan. Pasensya ginay, hindi na gidya maliwat, tsuri na nay. Ano? Hindi na maliwat. Pag nahibalaan ini sa imo nga amay, kaluluoy kagid, bakulon kagid sa imo nga amay. Okay lang nay kabalo na siya. Actually, upod kami ni tatay dyan tango. Manog isa naman siya katuig bala nga wala isang obra, nay. Ano? Tingala ko nga wala siya pirmis ang kwarta. Kag ako na lang ang bayad sa Sineco kag prime water. Basi may babae ini. Ang imo nga amay, ha? Hindi nay nag-MLML lang si tatay. Diyos ko, Lord! Mahay! Tungod sa kapigaduhon mga kaaksyon, nakamitir sa Dayjani Tango Kagrugo nga sudlon ang balay para mangawat. Pero samtang nagasulod na sila sa mga alahas sa ilang bag. Nakibot si Rugo nga may motor sa sang balay. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Diyos ko, Lord, may motor sa guwasang balay.
nagabot ng tag-iya. Dalian na, Johnny. Kay manago na kita, dalian na. Kalma lang balarugo, hindi ba lang magpanik? Ano? Hindi magpanik? Ara ng tag-iya sang balay ho. Ipadakop na kita sa mga pulis. Kag mapriso na kita, Johnny. Rider na ang nag-abot. Nagpa-deliver lang kuya sang pizza. Gingutom ko abirugo mo. Wala pa ko bala kapanyapon. Johnny, diri ka pa nagpa-deliver. Kakila naman! Eksena sa sang grocery store. Gin-hostage ni Inday si Rugo. Kag naabtan ini sang pulis nga si Johnny Tango. Wow. Miss, maluoy ka. Ihaboy na ang imupusela. Kag hindi na bala pagpatsa ang hostage mo kaluluoy sa iya ho. Nadlock na ko, sir. Nadlock na ko. Bisan na anong matabo, hindi ako magsuko. Sus, miss. Sobra na kita 3 ka oras diri ho. Pagsuko na bala. Ano? 3 lang ka oras? Masuko na ko dirilan. Ako ganay sobray sa katuway ginagulat sa iya. Wala man lang siya nagpamatsyag sa akon kung ano ang sitwasyon namon. Kung kami pa o hindi na. Tapos diri, chef, pasukuon mo ako. 3 lang ka oras. Amo lang na. Kahapos lang. Diyos ko. Ma'am, naghugot ka pa imoya? Well, mga ka-aksyon, madamong kasalamat sa mga nagpadala diri sa ilang mga jokes. Magatambyo lang kita diri pahabol lang sa mga nagkomento diri sa atong Facebook Live. Good morning sa kay Fine Jose Bichayda. At good morning Sir Red watching from Cavite. Naku, maraming salamat. Christopher Corsiga Masmela. Good morning. And also sa kay Joval Trinidad, good morning and have a happy Easter Sunday, sir. Action Red Salgado, thank you so much. Nag-monitor kami diri sa may Kabangkalan City. Greetings coming from, number 1 AM radio station, Action Radio. Uy, naku, thank you so much, Joval Trinidad. And also, good morning man sa kay Elizabeth Malaka Gabala. Good morning, Red. Please greet my niece, Christine May Malaka Lipora, on her 19th birthday today. Likewise to Natalie Shieni. Correct, no? Shieni Brillantes on her 7th birthday today. Thanks a lot. Keep safe, everyone. God bless and more power. Action Radio Bacolod. Cherry Ann Ricarder. Ripabola, good morning and have a nice day. Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Eddie Laus, good morning. Johnny Tango, ari lang kami dinigapon gamonitor Action Red. Thank you so much, Eddie Laus. Hi daw, hambal ni Arvil. Gawat siya sa imo. Bao, grabe, aga pa siyang banuwa. Ho? Arvil, tulog na. Sleep na migo-migo. Okay, coming from my wife, Ging Hansi Tupa Salgado. And of course, Jay Samson Escara. Good morning, Action Red. Sa tanan nga mga nag-monitor diri Action Red, good morning dira sa inyo. Labi na sa family Escare from Jay Samson. Mga ka-action, madamo nga salamat sa inyo kapag pamati ini sa liwat sa Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon